ang mga taga Negros, taga Bacolod, gano'n na sa ato sa FB Live, kag sa YouTube channel. No? Di mas nakabayan sa Pilipinas, o di mas nakabayan sa kalibutan. Ila naman makitaan, mabatean natin po palagan siningagas niyo platuntunan na bombohanay big time. Sa aton karon nga mga estudyante, sa aton nga mga manunodlo, sa aton nga mga trabante, nga amat-amat naman karon niya nagbalik na sila tagsa iya ka mga opisina. Sining adlaw sa nga Martes. Ang pila naton kay Maskulahan, of course, may pila pa kami estudyante na balik naman sila tagsa kay Maskulahan. Sining nga ikaduhang adlaw sa nga pagsugod balik eskwelahan sa aton sining nga mga estudyante. Of course, sa mga driver naton karon banat moto sa gyapon sining adlaw sa Martes, nakaboy-boy aton sining timpo sining aga. Daw nag-silak-silak sa aring araw kumpara naton kahapon. Of course, sa aton sining nga mga kauturan, no? Sa aton sining mga tutok ron, sa aton sining nga pagpangalagad, sining aga sining platuntunan bombo hanay big time. Kaupon nyo sa gyapon, temporary nga alagad sining aga bombo din ay surubika. Anong mga balita, anong mga impormasyon, mga isyo kag talakay naton gabot man ibulon sining aga pagpalagad sa platuntunan. Una kita sa aton sining mga nagpaunayang mabalita lokal bilon ta karon sa aton sining Public Information Officer kung spokesperson, no, sa DSWD Region 6, no, si Ma'am Attorney Mayrago Castillo, kahit daw damo subong nagapamangkot sa bahin sining pagpanagtag sang educational assistance and cash assistance gikan sa DSWD nga sang naligan nga sa bado daw daging dagsa sa nga madamo nga mga reklamo kagyamo. Okay ba lang to karon sa kay Ma'am Attorney Castillo kung ano mga innovation, ano pilaya ka mga latest na nga mando karon gikan sa DSWD Secretary Senador Tulfo sa sining maabot nga Sabado kay sa maabot nga Sabado Agosto 20 Agosto 27 no. Mangin second tranche na ni, no, sa pagtaganay sa nga ayuda, no, sa bugos nga pungsod Pilipinas. Kadamo pa sa mga kultura naton nga naghulat, kadamo pa sa kultura naton nga gusto gid magpangayo, mag-claim o magkuha sining cash assistance gikan sa DSWD perkimiti sa aton siniya nga mga pigado, nga mga pamilya, pigado nga mga estudyante. Duga pagin naton nga mga balita lokal, ibalon ta magkaroon sa sining pagbalik na eskwela sa aton sining nga mga estudyante, ibalon ta ang income sa aton sining nga mga driver, no, income jeepney driver, taxi driver, ang income sa aton mga tricycle driver kag tricycle driver. Despite sining adlaw nagsaka naman ang presyo sa krudo kag gasolina, na panglilion taday ko natin nga mga driver sa aton nga mga pampubliko yang terminal. Doon ka mustang ila income subong humalin ka po nga daw nagdulodamo ng aton sila nga mga pasahero, no, matapos nga nagbalik eskwelahan na aton sila nga mga estudyante. Kag of course ang ipatayon kapon niya nga pinili ay pagpili sa bag-o nga set of officers, no, sa aton sila nga Philippine Councilors League Negros Occidental Chapter. Nagpatayon kapon niya sa pinili eleksyon sa maisa ka autoridades masyurad sa Bacolod, si Councilor Asistio sa Sudan sa Carlota ang napilian nga presidente sa Philippine Councilors League Negros Occidental Chapter. Kago of course, ibalon ta man karon makabinan sa aton siniya nga sa aton siniya pagtutok man latest nato na nga pag-imbestigar sa kapulisan tublang lapsag nga ginlubong iya sa may sementeryo, makabinan kag sa ulit nakitaan ganito yang buhi, no, nung pinaka-latest kay apang kapon dinato nagtaliwan ining lapsag, ipinalom sa topse anong pinaka-latest nga investigasyon sa aton sini nga pulis, no, anong ginkamatay sining sabit ya nga lapsag kag aon bala, no, may salabton o napasakaan sa kaso ang ginikanan sining sabit ya nga lapsag. Sa aton sining mga nagapaunay nga mga balita nasyonal, ang tropical cyclone wind signal number 3 ginpatuman na karon sa pilaya ka porsyon sa Cagayan kay Isabela, bangon sining bagyo nga si Floreta. So, may mga evacuation na nga ginpatagalan sa mga affected nga mga lugar, no, dito ya sa
Northern Luzon. Kag ang Comelec nagpayag, yaraan sila karon sa 70% ang pagpreparar nila para sa mabot nga barangay kagis election as scheduled sa Disyembre 5. O sa damlag pa ang Comelec panawagan magaya sa Kongreso nga dapat desisyonan na sa mas temprano nga tinion kung bala masuspender ang barangay kagis election antes pa man sila kuno magpatigayon sa pag-imprinta sa mga baluta sa masunod nga bulan ako sa bubot nga bulan iya sang Setyembre. Sa balita sa luwas mga kaibigan, isa ka babaye nga namising sa sulod sang siyam katuig dito sa Pungsod, India. Nag-edad pa lang sa 7 anyos. After 9 years nga namising siya, nakatigayon nga makapalagyo, nakatigayon nga makapuli sa ila siniya nga pamilya sa edad na nga 16 anyos mga kaibigan. Dahil sa Pilipinas, nag-uso masiligad tong mga mamon nga missing-missing, kung niya matuod din nga na missing, pero nagbalik sa iya pamilya, makaligad ang siyam katuig. So muna mga balita, mga talakayan kay pilapit kay informasyon karon, nga atong kaapatan mo siningaga papalagan siya patutunan bombohanay big time. 10 minutos na nakiligad yung stock na nga alas 8 sang aga mga kaibigan, sinaton subong adlaw, amo na yung kaduwang adlaw, sang aton nga pagbalik eskwela sang aton sini nga mga estudyante po sa naton may pila ka mga schedule, depende sa schedule sa aton nga mga eskwela ang ginhatag kay subong nga semana hindi pa man sila nga full gid full nga 5 days nga may face-to-face classes. Klase sa aton sini nga mga eskwelahan. May mga schedule labi like hapon nagbalik estudyante naton face to face. Subong adlaw pwede naman sila maka-internet nga klase or maka-module sila pag alternate subong alternate pa daw magyapon daw blended magyapon ang learning naton pero ang pinasailan dire kay may ara na sang inadlaw nga nagabalik na sa eskwelahan ang aton sining estudyante. So kahapon nga adlaw, sa unang adlaw sa pabalik eskwelahan sa aton estudyante, of course nangin matawhay, wala sa mga untoward incidents nga nagluluntad, wala sa mga makabig dalag kung ang krimen nga natabo in connection sa public classes ang aton sining mga estudyante. Of course, ang kahapon ang entrance lang, sining naton amo ni ang pagtupa sang ulan, gintiming gid early gid sang aga nga pag di nag-uso sa aton sini nga mga estudyante balik sa aton tagsa ka mga eskwelahan di may kasubong adlaw daw maayong tiyempo naton despite nga may gulugalom pa aton sini nga kalangitan di sa pagbalik sang aton mga estudyante sa aton tagsa ka mga eskwelahan. Of course nakit-anta kapon ang pagutok sa aton nga mga mayor nga dalanon dili sa palibot sang syudad sa Bacolod, especialmente sa palibot sa mga eskwelahan, particularmente sa mga public schools naton, nagdagsa, nagdamo ang salakyan, bagod nagdamo man ang mga pasahero, bagod sining mga estudyante nga nagbalik na sa tagsa nila iya kay mga eskwelahan mga kaibigan. So nangin smooth man, tayo yon man ang first day of classes, first day of face-to-face classes sa aton sini nga mga estudyante sa publiko kag subuman sa mga pribado nga mga bulutan actually sa mga tertiary level naton sa mga colleges universities last week iban na may nagsugod nga ibalik man klase ang iban do ini pang-week or iba next week pa depende sa mga colleges universities nga una or naulhi iya sa pag sira sang klase, closure sang klase. Kag pagbukas naman sining school year 2022-2023 mga kaibigan. So nakaganar-ganar ayan ang aton sining mga drivers, alin sa tricycle driver, tubtob sa aton sining mga taxi driver, jeepney driver, sa aton nga mga bus driver, mga minibus na lang na biyahe agwa sa Bacolod. Ako nalin sa sa Bacolod padulong diri sa aton nga syudad. Nakikilamo kita sa mga estudyante, pagkamente mga estudyante naton sa tertiary level sa mga colleges and universities nga halin niya sa gwa
sang syudad sa Bacolod. So ini sila ningko dugang nga pasero sang aton nga mga drivers. Despite sining pagsaka subong adlaw sang presyo sang krudo kag presyo naman iya sa gasolina mga kaibigan. Ti manay ko sa balos-balos lang daw pila man ka semana nga ara lang kita sang pagnubo do 7 straight week nga pagnubo sa to sa presyo sa mga gasolina kag krudo. Ti subong adlaw start kay na alas 6 ang aton nga presyo sa krudo kag gasolina may adjustment naman kalakip ng kerosene kung yung gas bla nga ginagamit naton may adjustment naman may pagsaka naman mga kaibigan so mot ko nakabuhay naton nga mga driver kahapon kasi naton ati kahapon singapon mga alas 6 pag guwata do nagtulutaw-hay ganing dalan mo ko do nagtemprano pagurong buwi sa mga estudyante naton kahapon sa hapon sa unang adlaw sa balik eskwela. Actually, si mga taxi naton ganin niyo. Ako sabagay sa mga taxi daw way man guro kita si mga kuan gid si mga estudyante nga nagasakay sa mga taxi ti mostly public kuan gid jeepney buses kaya mag taxi ka mahal-mahal man mo. Ang taripa ay para mag round trip lang niya, mag jeep ka lang at least dako gid ang diferensya na pagsaka wala sa mga taxi pila ng flag down rates taxi out 40 ti sa jeep ya bayad ka ng 10 minimum mga kaibigan so dako gid ang imo sini iya nga kwan nga save abi ko mag public PUJ ikaw iya mga kaibigan ti subong adlaw sa aton sini nga mga kauturan ipalantaw naton hibaloon naton ang aton nga mga jeepney driver kung kamusta ang ila income nakadugang gid man sa ila sini adlaw-adlaw nga koleksyon ining pagdugang man sa volume sa ila pasahero volume sa pasahero sa sining pagbalik eskwelahan sa aton sining mga estudyante. Actually kinas nga aga early in the morning ang mga jeep nga ako na sumalang nakitaan ko mga kaibigan, buta, Sinhalin sa tribunal, waga pa, buta na mga kaibigan, so ang mga nagligad, mga alas 6, alas 5:30, ay pilap lang kanahot ang pasero, makitaan mo sa atin ng mga round trip, mga jeepneys natin sa Bacolod, pero okay na yung aga, as early as 6 o'clock, makitaan mo niya, do punuan ang ikuan mo, ang jeep halin niya sa terminal, halin sa North Terminal, padulong niya sa aton sining nga downtown area. Sining guro te kadugan-dugay iban kay iban nga aton nga makaturan niya ti especially sa mga colleges naton subong ang iban ti as early as 7:30 ang klase abi. Especially sa mga out of town, mo ti plano pa sila nga nagasulod diri sa Bacolod para makigagaw man sa early time sa ila siniya nga klase. Sa early time sa ila singa klase. Sa bilong tabi ko si Bumbo Gracelyn sa may North Terminal, sa terminal sa aton nga mga jeepney bla, ang biyahe from Northern Negros, pagkanto rin sa may syudad sa Bacolod. Kung kamusta ang biyahe sa aton sining mga driver sa pag-cater sa aton sining mga estudyante. Live report ni Bumbo Gracelyn from northbound terminal sa patrol. Bumbo Gracelyn, good morning, Kimin. Yes, Momodenis, nagkasubong sa northbound terminal, kagakasubong Momodenis, perti kasako diri sa palibot, sang terminal, kay tungod nga kadasig, sang paghalin sa mga jeep, kay damo sa pasahero, matis nga adlaw, kag kalabanan sa mga pasahero, mga estudyante, bala nung kasuksok uniform, Momodenis, so subong, kay nukita kayo malakata si sir. Kamusta hon ta, Momodenis, aton mga jeepney drivers, si sir, ano pangalan ta, sir? Desiderio Inesimo. Desiderio Inesimo? Okay. Si Sir Desiderio, baka namin kapangalan. Anong biyahe? Sir, kamusta? Yes. Kamusta, sir, ang pagbiyahe-biyahe ta? Kamusta kita ta? Amo na, ang abre klase, kadora ning adlaw, no? Kamusta? Ang abre klase, mayo sa driver, pero
wala up and down kay ang pasahero. Diretso ang panaugan, magluwas traffic. Oo. Di ang anom namon katiyog, mahimo na lang limagi tungod nga traffic. Kag isa pa, ang pasahero laban ng estudyante pulo ang bayad. Di wala ta mahimo kay mo na ila bayad mo. Oo. Di naggamayin pagid ang amon ng income tapos magluwas sa sina, ang krudo nagtaas pagid. Di ang amon nga anom katiyog himo na lang lima, di nagnubo na gid ang amon nga kuan Oo. nga kita. Nagsuli pa? Gani, di mayo damo pasahero. Damo pasahero pero wala man na up and down. Tapos traffic. Amo nang na ano sang driver. Kita mo subong traffic dutay ang salakyan dio. Kay tungod nga traffic sa Libertad kag sa ITCS. Okay. Kasi kung hindi traffic, ari damo na din salakyan. Dahil sa Libertad, sige, eskwela, da, no? Sila na da sa yuno. Traffic na da sa ITCS, traffic pagid. So, ang inyo kalisin ng subong nga gina-super, mo na yung traffic. Ay, Sa may ITCS may giguba na nga dalan tani i-one way na nila. Kay amo pag ina nagdugang pag ina da ang traffic. Pag isa pang mga trasika da sugata sa amon tila lang namon pamungguan. Tani i-one way na nila da. Sakto man, di ba? Ipa one way na tani dapat. Kung ang traffic hindi amo na ka dugay para sa inyo maghalin o magbiyahe, sir, pinatani ka, ano ni, trip? Sa kadla makakuha kami anom. Oo. Subong lima na lang itungod nga traffic. Magluwas nga traffic sa ITCS sa may bago pag inadangagin bungkal na nilang pinabayaan man lang na nila da. Subong malalantawa kay traffic to tapos po wala man na tao ka obrada. Di hasta mintra sa mo nangantos na munda. Yung mga pasahero, especially mga students, wala bang reklamo? Kalot man sa ulo eh. Nga sa katrapikon sa dra sa may ITCS sa may paglaom mayon gimbungkal na nila nagpabayaan lang. So, kita ata mo man Japon. Nagnubo na gid gani kung may klase niyo. Kaduwa pala ni Adlaw mo din sa. Pero sir, yes, Pila to ang sukot nila ka estudyante, pulo. No? pulo sukot. Pulong sukot sa estudyante kung sa regular nga sa pasahero, abi, pila, 12? Sa regular nga pasahero, sir, pilang sukot? 11. 11. May ara man pulo kasi wala naman kami ga ano ang ibang ang mga maro nga pasahero may ara gid maro. Iban gani hindi magbayad kundi pagsukton. Ang iban nga pasahero perti man katanda estudyante estudyante. Di wala ka may pangita ID? Ay, wala pa ID? wala de lang pangitaon mo pa ng ID pagbayad pulo patuno no lang ka driver eh. Eh, ang iba, hindi nagali estudyante, pero amo lang na tsura, estudyante lang. Daw estudyante. Eh, sir, ano ang reaksyon naman natin sa paggulpi naman saka sang presyo sang diesel, sir? Kailan man ka, paano ka nang lupo niya, nasaka siguro. Saka naman. Di nga ako niya nga ano nga sa pagsaka na sa krudo. Wala man tada may mo kit ila na ya. Dari pa naugon man nila eh. Saka naman sa semana saka naman aliwat kuti nagbalik-balik lang masaka sa manaog sa 5 pesos. Masaka 3 pagka saka naman. Pagka liwat na sakaan naman liwat. Iway kamay mo. Sir, kamusta ya, sir, ang biyahe kong gabi? Gabi pa kong gabi. Wala na, nagtiprano pa ko girahe, tagala size, girahe na ko. Tao pala pasahero, Japon. Damo pa pasero ko, damo, nagagarahe. Traffic ka mo nang napangindihan ko ang traffic. Wala ka bang kita trouble kagapon sa traffic? Kada hapon, traffic ka mo na ganyan, nagagarahe ko tiprano kay ang traffic pala kung alas 6, hindi magwanta gid. Pero kagapon tao, ay malamis ang traffic ang imong pagbiyahe. Wala man lagi gano, wala ka sugata, trouble. Away, Ay man. okay man. Pasensya gidara dapat. Oo. Ang iba yung mga drivers ko no nang imo nga nabatian sa ila, may makita nila subong. Kumpas mo sa imo. Ang iban niya nga gasugid yo. Sugid na wala man na bayad. Ang iban niya gahambal nga amo ni imo to. Way man na bayad no, mati lang hambal yaw. Oo. Ano, sir? Pero bakal sundan way tikalo na. Wala man yay subong na. Hindi sa biyahe ka daan, pa-champa-champa. Driver ka man, sir. Driver man na. Thank you, good sir. So, sabi ka driver, Thanks sa taka-driver pa mo, Dennis. Ako na yaw. Ano pangalan to, sir? Joshua Glia. Joshua, ano pido? Baros. Joshua Baros. Pila ka na, sir, ang edad mo? 26. Dugay ka na driver, Sanjay. Ay, sala, 28 kili. doon pa tignan, di ba? Okay, 28. Tugali. Dugay ka na driver, Sanjay. Supposed to be mga 2 years, I think. Anong biyahe nga ruta? Tricycle driver ko sa Mandalagan. Oo. Yaka
Alto Dama Asosasyon. Anong saylo ka Vice sa driver. pagka-driver sa Jeepney? jeep? Gusto ko man try bala kung anong Explore. tawag nga di pasahe. So, sabi daw, makasalingig ko nga, mas mayong tricycle. Wow. Eh, cap, ang di pasahe, cap, pwede sa miss. Oo. Tama ni sa ka... Di pamilya ka na, ha? Mm-mm. Di ba ka na? Wala pa. Wala pa. Tama So- ka hard? Ano ka hard na? Kasado, siyempre ang obra sang di pasahe, ang init sang salakyan. Oo. Init ka chimpo, Oo. pag ang tanan mo ni nga lawas, gagihon sa mo. Oo. Kamot, imo mind, Oo. inanan ang presensya of mind mo, tama gikakuan sila sa tricycle lang, kamot lang gidya kong gisa. Gani. Tapos traffic katama, no mabalik ko gani kata siling usama, babalik ko sa tricycle. Balikan mong tricycle. Iiwanan mo yung jeep mo. Oo, Ano na nang... from ano siya? Lopez operator? to Libertad, Oo. daw puro gid traffic nga amon nga ruta. Ugtas ka ay. Ang akon TL kong kisa daw hindi na makatapak clutch kay sus. Tungod di kisa sa may ara parking, may ara guba nga mga salakyan, may ara kisa guba nga dalan hindi may ngagaw kayo. So nagsulod pa gid ang klase, nagdugang. Do nga damo tod pasahero. Kung kisa nga isa ka rason nga nagdamong pasahero tungod nga ang di pasahe hindi ka flow. Hindi dason ka balik. Amo na nga sila makita naton. Pero ano lang katipon. Punsok. Ang jeep gali nagapundo tag pulo kaslakyan 20 kaslakyan bangod sa katrapikon. Hinay kita. Ang kita si gapon do the same lang si gapon kay ti kung hindi ka katiyog damo maka apat ka lang kung isa kung parehas na sa sigyapon kung ang traffic hindi masolusyonan. Oo. Ano panawagan mo? Anong gina-suggest mo, Abi? Ang ako na messages kung ano may mo nila sa pag-improve nga ang traffic mabinbinan sa Bacolod. Kung ano ang mayong mo ni Oo. para nga ang naga-ulubra, naga-eskwela, hindi pa malate bala. Gani. Oo. Tapos kita nyo, Hindi lang kami hindi lagi kami maapektuhan man tanan man nalang sa opisina. Tanan ko kisa pasayro mga paka-late. Oo. Ano na namon kiti traffic kung kaisa. Kung maglakat kami kung kisa nga duwa lang kamo lang may dulaw man Libertad. Ano gani ruta ta? Madalagan. Dalaga. Kaya araw ko isa bala nga do gadali mga pasayro duga irtable pa kayo mo na dugay-dugay pati. Tika ano lang ka mo? As Yung mo driver? na pay mo yung lang kay salamat kung isang akigan mo sila mo mo to. Amo na may araman pasayro nga kindi. Hindi man klariya so sa mga pasahero, hindi nyo man di pasahe kung kaisa kung daw wala gid pasahero, mahulat gid na. Oo. Kapiyahe ka na sa ngaga. Pero kung kaisa na hindi na namon nga wala man pasahero sa likod, na-transfer mo na namon kay tigadali man sila mo. Oo. Bilhin kami Muna nga kapon. kung lang yung ang Hindi sa yan. biyahe, nagpapasalamat pa kami kay at the same time pagbalik sa klase daw makay ara makang-income. Nga hindi mo takasiling rin sa una sa pandemic di nalain gid ka do ka layo gid la. May increase pa yun, sir, sa diesel, sir. Subo mo si Mata. Ang pinagig ka problem namon ang diesel nga nagapanaog pag nagasaka. So arablag nga nagaamo na nga hindi ma-maintain for the a year like sa una bla nga pila makatuig nga do-maintain mo lang ang diesel kag ang gasolina nga nagamon ni. So supposed to be ang ila reason gid nga magiras ang nagiras sa ibang lugar kasi wala man talas ang mahimo ko na mo na deklarasyon. So mas mayo gid nga panubo nila ang krudo kag ang gasolina. Kay ti kung magnubo ang gasolina kag krudo, siyempre mapanubo man di ang salakyan. Ti bisan di na kami magpa-increase sang plite, san mag minimum ubti na lang kami basta yung ang diesel magbalik na sa 50 I think. Okay na kami diyan. Oo. Sa Banggali, wala pa ikaw may kabawi. Sa diesel kami natamaan miss eh. Oo. Misan pa naligad nga. Pila man kasi mana nga nagnubo sa mga taas, wala pa kamo nakabawi. May ara magindi ta, hindi magita sila nga di ka bawi. Ako kisa.
kung isa Mm. maka Ganun, may mayo ganun, mga biyahe Pila mapuli mo sa imong balay? may ara 600 ay nag Bilog na ng 600, wala na Oo, buhin. may para pa ba 600 muna. So sang last nga ang diesel barato pa. So mas mayo pa kita ni. Oo. Tapos ang arkila wala mga miya sang problema kay ang tagiya daw kay Chindi man bala. Di, anong desisyon mo? Mas stay ka sa jeep nga mag-drive ka da, biyahe ka, or sa tricycle ka, balik ka? Kung magsigigid ang traffic nga hindi na lamang pawan. So mabalik ko sa pagka tricycle kay tawhay mo lawas, sige truta mo blandi may traffic. So muna ako kay isa once nga tricycle galing sa mga dakpanay naman hindi ka kapagusto. So, Ano naman na? wala, Wala pa man pamilya, di ba? wala pa mga galing ako nga rin kasi daw hindi ko ya daw takan ko yung pabilin sa balay. Galing. Muna nga Mga pisan mo ba kaburing tani? lang kung sa balay ka. Pisan ka lang galing, no? Oo, mas mayo na lang kunara ka sa sagwa, may obra ka. At least hindi ka to kadugang konsumo, Oo. maka-income ka pa. Ay, makabuli ka sa pamilya mo. Kung nga, kuwan, Oo. Kaya din ka, sir? tiga ano ko, Talisay. Okay. Sinda kami, sinda kami. Oo. Sa mula na ang akon nga maiyampan. Kung anong may mo nila sa diesel nga mag-maintain lang bla. Tiya mapiktuan sila, damo ko. Kung magsige pag insaka, magsige pag insaka, di normal man nga mapasaka ang di pasahe sang plite. Di ang problema sila na pinaka nga wala kami kung kaisa nag-automatic saka kay ti ang sildo wala magasaka. Ang sildo kag ang mga balakon gasaka magasaka ting matamaan. Ang mga pigado lang gid para sa aton. Kaya sa yung kagasaka. Sa jeep lang, no? Sige. Okay. Ito, si Sir Do ka seryoso na ba mo, Dennis? Kay, syempre, good life man Japon sa ila. Oo. Mustang Saan para kahapon klase? wala mo burusin makot bay kay sir kung kahapon first day sang balik eskwela mustang ganarya na kumpara tabi sang wala pa sa biyahe sa estudyante kahapon niya dako gimaginansa niya o bisay man gyapon ano. Sir, kamusta man ang unang pag-abres ang klase, unang adlaw? Kamusta ang kita mo? Supposed to be ang first gig nga first day sang pag abres ang klase. Maayo ang pasahero nagdugang. Oo. So amo na gid na ang pinagid ka main gid nga problem sang driver. Pagsenta lang ang traffic. Pero i-compare tabi sa naligad, sir, nga wala pa abres klase. Ako ni Ang kita. compare naton ang public classic. Actually miss no sa pagtawag nga di pasay daya kumbaga hindi ni siya permanente mo. May ara kung isa na no kumayo biyahe kung nang imo adlaw bla. Oo. May ara isa nga daw hindi may kumbaga daw may time na nga bisan ano kumayo biyahe imo hindi na mayo It's biyahe. not your day. Muna sa ang biyahe pero sa negosyo mo. Oo. Patsang bahala bisan ano kadamo tao kung dito la sa kung sa piyak lang sa kay wala man kami. Yan. Sa amo na sa pero actually mas mayo-mayo kay bisan magdaway mo biyahe maka-income lang kay sige ako. Pila anin ka mo kay ligad 600 ay ligad yung mga 600 mapuli mo sa imong pulian. Subong ya ay gapon. Kahapon Gapon. Kagapon daw nagsaka-saka magid Pila? sa mga I think hindi maisip ko siya kahit yung kaon mo bla. Oo. Tapos ang expenses mo Nagsaka. pa. So, nagmayo-mayo sa sang sa may kasi kaya mo na lang problema kung magsige ang traffic. So hindi gid siya saka gid kiti ang hindi ka mayo katiyog mo. Oo. Wala karon bisan no panakdamo pa sa hirok hindi ka kalakat. Yan. Dumapuli ka na lang kay sakit mo tuhod. Ano sa ka nagbugtaw kagapon, sir? Alas 6 kaya ako ni na eskwela sinos is Oo. kaya mo na adlaw na ko lang kay nag-klase na. Tingin na blues ko gas kigla. Dalawang isa. Tinapilitan ko. Oo. Kaya mo na kay para nga inugbalod niya man matagaan mo man wala. Namin nga Tio, Bombo Dennis, Sir Joshua. Bisan pa paano, wala ka pa bata, makabulig ka sa may bata. Yan. Ang pinaka-importante yun. Oo. Rizlin? Amo na, Yes. aga pa ko. Oo. Bombo Dennis? Ang gina-complaint nila nga traffic kaya bangod damo ang volume sa salakyan.
sa dalan. Amo na nga nag-traffic kay kapon sa pagbukas ng klase, damo sa mga operator nga ilang nga mga salakyan di pagwaan ni halos tanan. Amo na kung nga Yes. nag-traffic kay nagdako ang volume sa salakyan, magluwas sa mga public utility vehicle naton, may mga private vehicle pa mo. Ngayon natin nagdulong man sa ila kabataan sa eskwelahan. Nagkanto man kundi indra aga pa transaksyon, amo na nga nag-traffic kay nagdako ang volume sa salakyan para mo sang wala pa ya sa nga kuan, wala pa bukas ang klase. Kaya of course, Yes. sa tumod nila mga ongoing karon nga repair sa atong dalan, ang mga ongoing karon nga mga obra sa dalan naton, amo ning sasanaga pa kosang pagkitid man sa dalan nga nagahina pagit ang flow sa traffic. Tsaka na instead nga supposed to be sa normal anom ka trip ang makuha nila bangod sa pagdamo sa salakyan kapon, damo man tong pasahero, o hasta na sa lima ka trip ningko daw amo magyapon daw bawi-bawi man lang gyapon ang ilang ang ilang income collection ng Bumbog Graceland. Kaya sa mga sa nahambal mo gani, amo na nagdululungan, nagkilalit-anay sila, Bombo Dennis, ang traffic, ang ang cause ni tungod sa mga dalan nga under construction pa subong kag ang pagwa sang tanan nga jeep sang operators diri sa syudad sa Bacolod. So amo na mo Dennis kung kung wala tani isang mga nakayo nga dalan ma-lessen bala ang burden man o kung makakita pagitan isang dako aton sa mga jeepney drivers kaso kay nagdululungan man. So hopefully Bombo Dennis nga matagaan sang solusyon nga matapos bala ang ginakayo kay syempre aton mga jeepney drivers Bombo Dennis pagid subong maglawig pagid bala ang pasensya kay hindi man niya permanent may katapusan man ang ginapangkayo dra especially sa mga ruta bala nila dra sa Libertad pag sa iban pa nga ginakayo nga mga dalan. So damo man subong pasahero gabot dira from northern part sa atong probinsya nga nagabot dira sa North Terminal naton. Yes, Bombo Dennis, swerte ka damo sa mga pasahero, Ginagani nung hindi ko kaplastar kay galalin tayo natin sa mga drivers. So diri ko sa likod-likod kay parang maka istorya sa ila, Bombo Dennis. Diri pa lang sa north nga bahin sang syudad. South way pa. Sa south way pa, check upon ko to karon. Then awon to karon kay para sa ugto naman para ma-check naman to ang volume man sa aton nga mga pasahero from southern part and central part sa aton sining probinsya. Da naman nagadagsa iya sa aton nga bus terminal tada sa may barangay 30 kay of course area sa Libertad man ay Bumbog Graceland. Yes, Bombo Dennis. Aton man to karon check karon kung kamusta sila kay diri sa North pertinggid kadasig kad sa oras sang mga 6 early at 6 Bombo Dennis sako na ang dalanon diri asa subong sako pa kag ito sa tunga-tunga bala sa may Lopez Mandalagan kag bala sa City Mall Mandalagan Bombo Dennis nagapundo gid aton sa mga madamo nga salakyan kag ginalaki pa sang volume, madami ang volume sang jeep. So far sa pinyong paglibot ng Graceland, ang mga traffic lights na nag-function man, may mga traffic enforcer man, nga sa mga aton major intersection na Bumbog Graceland? Yes, Bombo Dennis, may mga bitaw, mga enforcers, traffic enforcers kita nga nakitaan man, especially sa mga intersection kag ang mga traffic lights na nagagana man Bombo Dennis sa naligad to may isa lang nga wala gagana dito sa area sa police station 6 as far as I remember, but subong wala na ko kabalo kung kamusta na to kay may ara iligid dito yan naka-standby nga mga traffic enforcers para mag-manage ang traffic. Sige, kay mayon kina sa mga major intersection naton may ara gid enforcer dira. Kay bisan tod may ara kita dira sa traffic lights, may ara gid dapat enforcer kay kisa bumugestin di taman ko sa babalaan la ang may anytime gusto nag-burn out mo. Take mag-burn out, way function traffic lights naton. Kasi may mga driver kita pinagusto na lang kasi mo magituraan sa paggutok sa trafiko, pag magbungguanay, aksidente, mas nagalala pagid ang flow sa traffic nato. So importante sa mga major intersection along Lacson, Libertad, downtown area dapat
may mga enforcer gid ang nakapwesto, especially ito subong nga daw dako ng volume sa masalakyan naton sa dalanon, Bumbo Gracelyn. Correct po, Dennis. We aim for sustainability man sa mga traffic lights ta. Pero kung may problema, kaya nito man paktan malakis abong mo, Dennis, no? Dapat may arayig naka-ready, naka-standby ng mga traffic enforcers para nga budlayan, especially daan nga most number of people nga residents sa Bacolod, mga estudyante, makita mo sa dalanon, sandiin nga bangka o sandiin nga bakin sa syudad. Sige. Yes, Bombo Dennis, live kita dari sa northbound terminal ini si Bombo Grace, Lopatan nag-report para sa pamansang radyo ng Pilipinas consistent. Overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Damo salamat Bombo Gracelyn Lobaton sa moto ang sitwasyon sa mga driver nato tamo nag-increase man gito ng pasahero bangod sa balik eskwela sa aton nga estudyante pero nagbuhi naman sang number of trip ang aton nga mga driver bangod sa trapiko ba ito nga mo amo magyapon so ini mga projects bala naton ini mga ongoing repairs naton sa madalano naton why talaga question kasi naton ti okay na mas maayo gani ginapanami naton dalan naton pero tili ko bala tani ginkuan man ni bala gin santo ang pag-repair sa aton dalan ang pag-ayos sa aton dalan ang pag-rehabilitate sa aton dalan taning plano na gin santo man bala nga before sa opening sa klase, before sa pagsugod sa klase, dapat ini mga repairs natapos na. Natapos na ni siya para hindi na makatuga sang huol sa trapiko. Muna ko sa budlay sa gobyerno ta. Budlay sa ito sa gobyerno. Kay pinagusto naman sa kung ano, san o, sugdan ang proyekto, huwag lagatanaw. Si Pabla, Agosto, masinta, di man kahapon nga daw sa Agosto 22 sa gudang klase. Nagligad pa niya binulan. Di dapat sini sa aton nga mga LGUs or sa aton nga DPWH, kung may mga project man kamo mga repair sa dalan, rehabilitation sa dalan, repair sa taytay, dapat talaga institute na. Ginsugdan ang proyekto, kag tanawon nga matapos ang proyekto, before sang pagbukas ng klase. Dito na bla. Nag-uol kita iya sa aton nga mga estudyante, nag-uol kita sa aton nga mga trabahante. Kay nag-traffic na gid. Nagutok kay nagdako ng volume sa mga salakyan mo. Kay may bukas ng klase, balik eskwelahan naton nga mga estudyante. Tiway na makita sa aton nga DPWH. Kay budlay lang sa ato kay kasi nita, sugdan ta naman like subungo kung may mga abri klase na kita. Pag-abot sa Disyembre, holiday season, balanta ang volume sa tao, damo naman. Diba, may mga dala na kita pang bungkalon dira? May mga dala na kita nga pang repiron, nga maabtan na sa holiday season, di matapos. Muna bala? Kulang sa plano. Kabalo ko dahil magublang ato niya nga DPWH. Sa ginahatag nila ang mga kontraktor. May mga kontraktor mga uyaya mo. May mga kontraktor man nga uyaya nga pwede man matapos ang proyekto sa sulod sa 2 bulan palawigon pa nila. Okay man na, dapat may extension. Kaya ito isa, di mo makita, may gaulan, may bagyo. Di ko tayo, di mo matapos, di mo brow, kailan na yan. Kasi sa estimate sa project, kumagabay na nga mga unforeseen yang natural pinomino niya. Dala na iya sa estimate sa obra sa mga kontraktor mo. Nga tig-ulan subong. Tig-isa ulan, amo nga binulan, tig-ulan, amo nga proyekto ta, tiga-ata extension, kaya di na matapos, kaya di ko may maulan karon da, muna bla. Di dapat, sininaton, ini mga kontraktor, kag aton DPWH, situate mga proyekto, bilang hindi man makahuol sa aton nga mga commuting public how. Isipan mo na reklamo sa may ATCS. Takto da, may dala na da, one way lang na da gani, kaya may dala na gina-repair. Tidak na nagalabay ang aton nga masalakyan, mga jeep naton nga biyahe sina alin di sa ang Mandalagan, Mandalagan Libertad da nagalibot ya sa may ATCS. Kay aton nga Bata Libertad din nagaliko sa may San Sebastian mo. Dala halin ka sa downtown, alin ka sa North Terminal, going Lacson, kung Bata Libertad sakyan mo, maliko di sa North Capitol Road, magwa sa Gatoslao, diretso sa Rizal,
no, agi sa Plaza San Juan, na paglabot ito sa may San Sebastian maliko niya. Ya, pagwa naman sa Araneta, din diretso na ito pakadto sa areas ng Libertad. Kung bata mandalagan sakyan mo, di na sila maliko sa may Kwan Balda, diretso na sila sa may opisina ng DepEd, Bacolod, din ma-turn right na sila, masulod na sila sa Barangay 14, libot na sila sa ATCS, ma-turn left na sila, guwa na sila din sa may Kwano, din na sila magawa sa may dala na da ng Hirnais, Dalo diretso na sila po sila to tabok sa sala Araneta, labay sila da sa may Paglaom Cyber Center, diretso na sa areas ng Libertad mo, lain ng ruta sing Mandalagan Libertad kag Bata Libertad nga jeep, no? Ang ginatong ginakomod yang repair da na sa may ETCS na yon, nga da na nagagi ang Bata Mandalagan nato nga jeep, no? Tisipa bla to sakto na magbuliw manay kamo da karon pag-abot sa Libertad, grabe pag ang traffic. Ti nagapugok tong ang mga salakyan sa Libertad. Tingala ka di way na pasahero, di jutay lang pasahero, jutay lang salakyan sa Mandalagan, Dalakson. Kaya nagaka-delay sila bangod sang trapiko mga kaibigan. Duway gini kadugay-dugay, no gini makuan teknik way ning kan ideya sa aton nga mga kontraktor sa aton DPWH. Dapat kung may arang kita sa mga repair kag rehabilitation sa ating mga dalan, si ita-bla nga ang plano ta, hindi ta mahuol. Mas ito yung bukas klasyo. Dapat ang aton nga pagsugod sa repair dira, mo ni bulan, para before sing si classes, tapos na dira. Or subong abi may plano ka mga magkairo sa pila kay mga dalan naman, basi malangalan ta sa bulan sa Disyembre. Dagsa subong tao sa taon pag bulan sa Disyembre, makahol ta sa traffic ta. Kung pwede, sugdan ta temprano, or pwede, abi, basi tapos ta na ng Disyembre, kag sugdan ta ng proyekto tao para hindi ta makatugas ang mas malala ang flow ng trapiko. Muna ako sa problema sa aton gobyerno, problema sa aton nga DPWH, ta? Kaya daw wala blasting ginatanaw, proyekto, tal-talon tandalan, anytime, yung sa kabaloy sa may mga dalan pagkaganit nga pang buo, guway pagkaganit pang look-up, may mga dalan pagkita kagwapo pang pang look-up, despite may mga dalan nga dapat amo na tani ang unahon nga gaan sang rehabilitasyon. Problema subong sa driver, damo pasero pero nabuhin ang ila sini number of trips bangod sang pagutok sang aton sininga dalan bangod sang trapiko, di lang sa volume sa salakyan, nag-traffic man bangod sa mga ongoing karon nga repairs kag rehabilitasyon sa aton nga mga dalanon diri sa pila ka bahin sa syudad sa Bacolod. Sabi ko nakaganar-ganar na mga driver naton, nagli daw mamo lang gyapon, kay nadilatar pa sila sa ila sini nga pag biya sa gabay pa ining mga ongoing nga mga projects bla. Sa aton sining gobyerno, sa aton DPWH, medyo paspasan ta ni. Kung matapos na gani early sa aton target, mas mayo kasi kung talaga pasunod naman kita sa buong solid decision, basta imabta naman tabla Disyembre, kag ang aton nga mga proyekto da nga mga dalan kag mga taytay da nagkala dilatar man duga naman nga hool sa aton nga mga kuturan specialty sa pag-abot karon sa holiday season mga kaibigan. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 47 minutos na nakalikan stock na alas 8 sa ngaga. Pagbalik sa iyo patutunan, duga po nga matalakayan at presidente karon labuton tang aton sining spokesperson sa DSWD Region 6, no, si Attorney May Rago Castillo. Anong kaya damo gid sa mga ulat nga maginika naton kag mga estudyante sa sining pagpanagtag sang education assistance, cash assistance from DSWD, kaya naligad nga Agosto 20, dali sa Bacolod ka Negros Oriental, linibo ka mga auto naton nga nagpila, gatos lang ang nakabaton sang ayuda. Ang mga yamo, dapat kung pwede na per LGU, o pwede na per school,
or i-barangay na lang para mas mapos sa aton nga mga ginikanan o sa aton mga estudyante sa pag-claim sa ila sini nga ayuda. Kahit si Pablo, ligan nga sa Baluto, Bilog Negros Oriental, kasulod sa Bacolod, dili lang sa Isaya Kamol, ti pila kalibo ito nagpila, may 3,000, pila lang ito natagaan sa ayuda, way gani kalabot sa klibo, ti ibang tolit patubtaon, naghulamplete, nagpulaw, nagbugtaw timplano, bit-bit ang gagmay pangkabataan, nagpainit, nagpagutom, igo mura, way magali malabutan, way mga kabaton, sang ayuda, kay ti natapos ng numero, bangod sang kinamuon, sang managapila. No? Simulan ito ni karon sa ato si DSWD Region 6 spokesperson kung ano ang pinaka-latest na dire. No? Kay singkaton sa Sabado, may ara naman kita sang tagtaganay. Okay na, ato pa nang balikan kaya pinapagin natin kabataklayan makaminan, pagpalagay siya pala bumba na big time na natin na paano balikan makaligan lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. Una nga hatag! 100, Ikaduwa nga hatag! 200, Ikatatlo nga hatag! 300, Ikaapat nga hatag! 400, Ikalima nga hatag! 500. Ako gali si Day Nangela, Plateras, taga-Alunan, Baybay, Bacolod City. Ko nagdaog sa 500 cash kag isang gift pack nga 500. Thank you gid sa Bombo Radio kag sa Star FM. Iba ka sang school supplies sa makabate sa ngakon may intramang kamo sa Bombo Radio kag sa Star FM. Para kamo man madaog Rio sa akon. Basta Radyo Bombo, Star FM, it's all for you. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas?
Plus. Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sa iban kag almost cholesterol-free ini. Gani, makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang, mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingad-dan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan
simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sining nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main functions ni amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum!
Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinari nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, syaka, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto kakapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko
bilang pinakauna nga pari sa Banwa pa lamang sadto nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang pagkasunod nga tuig 1877 sang nagpungko naman si Father Andres Torres bilang first Recollect Parish Priest sa amo nga simbahan. Si Father Torres amugid ang nagsugod kag nagsupervise sang pagtukod sang dako na nga simbahan sa Romanesque architectural design nga nahuman sa red bricks gikan sa Banwa pa lamang sadto sang silay kag puti nga coral stones nga ginkuha naman sa isla sang Guimaras. Gintapik ini nga mga material pinagi sa lime nga ginmixklahan sang itlog sang pato. Apang bangod sa natabo nga Philippine Revolution sadtong 1898 wala gid lubos nga natapos ang ini nga simbahan. Apang sang Enero 23, 1936 sa pagpamuno sang nagpungko sadto nga duha ka Recollect priests nga sanday Father Abondio Frias kag Jose Cuesta ginpatigayon ang blessing sa human na nga simbahan sa idalom sang patronage sang Our Lady of Peace. A unique feature of the Our Lady of Peace Church are its massive arched windows that reveal the thick walls of the church. FIFA World Cup 2022 Trivia. Nakahibalo bala kamo kung ano ang nadula sa Iranian national team isa ka semana antes ang 2018 World Cup match? Pagkatapos nga mag-withdraw ang US sa Iran nuclear deal, kag-restore ang mabugat nga economic sanctions sa pungsod Iran, ang Nike nagpagwasang pahayag nga bilang sanction ini nagakahulugan bilang isa ka US company hindi na sila makaprovide sa mga sapatos sa mga humalampang sang Iran national team sa mga tion. Kung sila mag-violate sang sanction, ang Nike executives mahimo mapamatbatan sang criminal penalties tubtub sa $1 million ukon pagkapriso sa sulod sang 20 katuig. FIFA World Cup 2022 Trivia. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magag
gagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga
tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tuong Hulyo 13, 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang nagluto sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman kakapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kaiban pa nga sa isang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach
pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup. Balik na rin pagpalagan siya para tutunan bomba na Big Time. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 22 minutos na nakaligad stock na alas 9 sa aga. This time ay kami naman kaupo na natin. Dito pagpalagan siya para tutunan bomba na Big Time. Ang spokesperson sa DSWD Region 6 sa Western Visayas, si Attorney May Rago Castillo. Pero ang tanong kadamo, ito na nagahulat, no? Nga mga nanay, ang mga ginikanan, mga guardians, mga estudyante, no? Sining education assistance, no? Ayuda from DSWD, no? Nga sang naligad nga Sabado, Agosto 20, no? Damo nagdagsa, no? Bilog nga pungsod Pilipinas, Disnegros Oriental, siyudad sa Bacolod, no? Kadamo sang way malaputan, ha? So may mga pagbago sa sistema, sa mga panagtag, anong mga pagligwat, innovation, abing ginimo sa atong DSWD kay sa statement ni DSWD Secretary Senador Tulfo nga imuan pagid sa pamagi nga mas mapos, no? Hindi mabudlayan, ha? Ang aton nga mga benepisyaryo. Kaya nung dumas ang ligad, damo sa nga reklamo, at iban halin pa sa ibang nga banwa, syudad, nagkadto diri sa Bacolod, pero way mamalabutan. Puti, amo ni karon ang mga after sing August 20, may mga siguro may mga pagbago nga gindiyo naton nga DSWD para implementar, no, sa upcoming next Saturday, August 27. No? Ibalawin ta na sa aton nga spokesperson sa DSWD Western Visayas, Attorney May Rago Castillo. Attorney, good morning. Ma'am, welcome na sa Bumbuanay Big Time, Bombo Radio Bacolod. Bombo Dennis, ang imo kapod sa bungaga, Attorney. Good morning, Dennis. Good morning sa tanan nga tagpalaman. Yes, ma'am. Salamat kita sa imo sinatsimpo kabalo ko sa again po despite no kati para sa interes kaga para sa aton sining serbisyo publiko. So attorney, so far as of this broadcast time, ano ang mga latest naton nga mando from the national office, no? May mga innovation kita, may mga pagbago kita pertaining sining pagpanagtag naton sa education assistance sa aton nga mga qualified nga mga estudyante. Attorney, ma'am. Yes, Dennis, there will be adjustments. For sure, hindi na mag-sulit ang na-experience ng Saturday na pag ginaguso, and our secretary has already issued an apology on the matter. No? So, gusto sa DSWD na magbawi sa this coming Saturday, and that's next succeeding schedules. As to the adjustments, no, we are still finalizing kung ano ang sistema diri sa aton sa Region 6. So, ang aton yung panugyan sa aton yung mga kinikanan, hindi anay sila magkinaguso sa ilang mga LGUs. Because we know, we received reports na may ara na sa mga clients na nagkinaguso sa ilang respective LGUs. So, wala pa. We are still finalizing that system. What we guarantee is, Dennis, may ara sang bag-umang sistema, and it will be an improved one to ensure na everyone okay, matalunsay, matawhay, malinong, kag hindi crowded ang mga areas kung sa di pagaliwaton ang pag-distribute. Sa mga venues, ma'am, nga gingamit naton last Saturday, the same gyapon or may mga additional ta so far anong matagaan ti ideya bingaton nga mga ginikanan subong attorney? So actually we are exploring alternatives pagid Dennis, no? As per pronouncement ni Secretary Erwin Tulfo, we will be partnering with the DILG and the local government units
But as to that, gina-finalize pa. Once okay na, we will let you know, no? So, probably not just the same venues because ang last Saturday, ano lang anom lang to ka-venues. Correct. And DSWD lang ang nag-conduct ng payout. And we mobilized our staff. Of course, kapasalamat kami sa PNP. Kapasalamat man kami sa medics from the Department of Health and other agencies na nagbulig na kahit pa paano lang na-lessen ang mga untoward incident dito sa atin sa West Visayas. And in fact, we had the highest disbursement. So, despite the challenges, pat on the back, gihapon para sa mga employees ng DSWD na nag-follow pag sure ko gapamati sa imo din. Yes, mga kapatid, kaya diri sa Negros, diri sa Bacolod, isa sa mga kuwang ginabi padangat nga concern no sa aton diri nga mga qualified beneficiaries pasimenti kiti may mga ginikanan halin sa iban nga banwa kag syudad nga nagkadto sa Bacolod nga wala malabutan iban gani ma'am sa interview namon nagpahulam pa plite na para magkadto lang diri so medyo do na frustrate sila kiti wa gid sila malabutan bangod sing natabo abi no kay balanta naman attorney nga ang objektibo diya sa ato na DSWD secretary nga as soon no sa mas madali nga tinion mahatag mapalabot kining ayuda ining cash assistance sa aton nga mga qualified nga mga estudyante it so happen nga medyo may gamay-gamay man abit ang kakulangan ko sa sa plano. So, siniguro nga tiniyon, as mentioned mo, mas mahapos, no? Expecting siguro makadugang kita sa mga venues nga pwede nila katuan, pero ang klaro subong sa aton nga mga DSWD offices sa mga banok ng syudad, wala pa daya. Masilingad ang silabi mga transaksyon na so far amo na pinakaklaro pa, Attorney Castillo. Oo. Ang pinaka-klaro subong is that there will be adjustments and there will be improvements, Dennis, no? And ang iuna namon nga i-prioritize atong mga ginpapuli pala, atong mga naaptan sila sa cut-off. Okay. Kay need namon nga magbawi sa ila, no? Because we understand nga nakapul sila. Okay, kaya kadamo gito sa wala gid nga malabutan. So ang requirements the same gyapon why magdugang why isang pagbuhen the same na to gyapon ang mga documents nga required nato na attorney. The same lang ang mga documents, Dennis, because those were actually already simplified, no? We are awaiting for amended guidelines because as per pronouncement by the Secretary Irving Tulfo, hindi na pwede ang 40s, kag hindi na pwede ang may sa mga scholarships ng mga estudyante. However, as of now, we are still waiting for the amended guidelines. And when we do receive it, we will let you know para nga ma-disseminate tayo sa aton nga mga public. Okay, may nagapamangkot di mamo nga ano kuno matabo sa mga purpose beneficiary nga nakakwa na sa first tranche no sang niligad nga Sabado, August 20. Anong proseso sini ma'am anong matabo sa ilabe? We are awaiting for the guidelines on the matter. Okay. So as sa subong hindi pa gid kami makasabat on that. Pero generally kung may aras ang ginabag-ong circular, ang iyan na effectivity is hindi man na retroactive. Okay. So, hoping guro before Saturday maka-finalize na guidelines na aton nga national office, no? Para at least as early ma-disseminate naman sa aton nga mga beneficiaries, no? All over the country, especially dito sa Western Visayas, Negros Central, Sud sa Bacolod, Attorney ma'am. Yes, sir. Once may ara na sa update, we'll also let you know because we understand nga nagaangan-angan ang aton nga mga kauturan about this. Okay. So last lang guro mama, nabasa meron kami sa dugang pa impormasyon para sa aton nga pamati subong listeners naton, viewers naton diri sa Negros, diri sa Bacolod, especially mga parents na, mga guardians, of course naton nga estudyante nga nagaulat gid siling ayuda from the DSWD. Go ahead, attorney ma'am.
So Denise, to emphasize natin that this educational assistance is for students in crisis. Kaysa nagpila, bisan ng iba, hindi man sila students in crisis. Ang mga students in crisis, except if bag-uhon ang guidelines ha. Ang mga students in crisis, ang example nila sina mga breadwinners, whether head of the family man sila or hindi, bata sang solo parent, no? Bata sang OFW in distress, pero hindi iya nga tanang OFWs ha. Bata sang OF pero in distress. Sino na sila? Ang mga in distress na amo na palang mga ginpapuli so wala na sila ubra. Or dito sila sa abroad pero stranded na sila, wala man sila ubra. So those are the OF in distress. Ang mga orphan, abandoned, meaning wala na sila pamilya, ilo na sila, or nag-a-star na lang sila sa ilangan ng mata. Ang mga persons with disability ngayon sa crisis na sitwasyon, kabataan sa rebel returnees, bukod mga persons deprived of liberty, kabataan nga may arang HIV, bukod nag-a-star kaupod ang ginikanan nga may HIV, biktima sa pang-abuso, upon displacement, upon nga sa crisis tungkol sa human-induced o natural calamities. Ang educational assistance is one of the assistance under the assistance to individuals in crisis situation. No? It is pareho lang na siya sa assistance actually para sa medical, inang na ospital, inang nagamasakit. Ang assistance niya para sa burial, inang naman siya. Ang assistance niya para sa transportation assistance, inang na-stranded. So, as you can see, its nature is really for those in crisis. So, I hope may ideas at mga kauturan na it is for students in crisis and not for one. Okay, no? Saro kay takto na kung ikaw hindi ka banta mo ng guro mo hindi ka man qualified, hindi ka to magpila, hindi ka na maglinya, hindi ka na magpakapoy, yatag tala ang opportunity kay Chimpo para sa aton nga mga qualified gid nga mga estudyante, attorney. Correct. Unless there is an amendment to the guidelines, ha? And we will let you know. Okay, sige. Attorney May Rago Castillo, ma'am, damo salamat sa Chimpo mo kag mayong aga. Thank you. Sige, salamat kayo. No? Nabatayin mo kami na si Attorney May Rago Castillo, ang spokesperson sa DSWD Western Visayas. So wait lang kita, no? Kahit Martes mo na subong, probably before Saturday, makapagawa na sa mga ginbag-o nga guidelines. No? Pagsalundan ang atong DSWD National Office para iya sa sining pagpanagtag, no? Sa cash assistance. No? Liwat, ginaklaro sa aton nga DSWD nga ang maka-avail lang dire ang mga student in crisis. No? May mga category to kung makonsider ka. Mo sa datumla, kung hindi ka dira nabilong, hindi ka na lang magpila. Hindi ka na lang ito pangabudlay. No? Ihatag ta opportunity kag ang tiyempo sa mga mas kwalifikado nga magbaton sining assistance. Of course, di ta ma-deny, tanan gusto gid. Tuod biskan ara ka sa middle class. O dako pa man nga bulig tuod mo. Pero ang katayuan sining education cash assistance para iya sa mga student in distress. Nang kinanong gid bla. Kung may mga parents kaya may nag-obra, lang ti okay na wala na. Hatag to kadang pato sa mga utod naton nga gikan nag-obra sa kampo, security guard, wala obra. May mga problema, breadwinners, pamilya, no? Sila nang most qualified. No? Kung kita kamo abi na balaan yung hindi ko bilong, hindi na lang kamo anay. Una akon ta para sa ila sa mga pigado, mas kubos bagid sang sa inyo mga kaibigan. Amo ning pinakapunto mo, sila ni ang priority, sila gining dapat iya makabaton sining ayuda, no? Sang aton sining DSWD. So as mentioned ni Ma'am Castillo, may mga pagbago, may aran sa subong sang coordination sa aton nga mga LGUs, no? White at mga balaan, proti sa mga office ng DSWD sa mga banang syudad, way pa na iyada, no? Kay may mga report nga may ara ko gadagsa sa mga office ng DSWD sa mga syudad kag Banwa ay pa, no? Hindi pa na sigurado dira. So laton ta wait kita sang exact correct information
pamati na ka mo sa Bombo Radyo Bacolod, kay para hindi ka mo magtalang-talang, hindi ka mo magsala-sala, hindi na ka mo budlayan, kay basi mga misinformation ang inyo mabaton, mabutang ka mo sa alang-alang. So may mga innovation, may mga pagbago sa mga guidelines ngay patuman para mas mapos sa inyo, mas hindi ka mabudlayan nga magbaton sining ayuda sa mga kwalifikado nga mga estudyante naton. No? Kahit of course sa mga gagmay elementary, hindi naman nakadto da mo nang gapila dira ila maginikanan. No? Sa high school ba ito, okay na, dako-dako na. Sa college, okay man. Muna da ang pinaka-latest. No? So sinaton, probably by Thursday, a day before, sa tagtaganay naman, may mga guidelines. So, basi, madugangan ang mga areas. Kaya kadamo sa mga suwestyon, kung pwede mo lang iper banwa, syudad, o ipagi sa barangay, o ipagi na lang sa tagsa kapsina sa DSWD sa mga banwa ka syudad, or iper district. No? Kay lagigad yung Sabado, ang dinagsa dito, kay sa madamo nga lugar, isa lang venue. Like wala din sa Bacolod. No? Diri sa Negros Occidental, isa lang gid ang venue nga kadtuan. Ti isipa bala pila ka libo ang gusto mag-avail. Nagaling pa sa mga malagyo nga banwa kay syudad sang probinsya, nagpanghulam plete. Nagbitbit sang gagmay pang kabataan para maglinya lang maka-avail sining ayuda. Puti way malabutan. Kaya bangod siyang kinamuon, nga nadagsa, limitado man lang ang oras, ang venue, ang lugar, way malabutan, kanugon sa ila si Tiyempo. So hoping this coming Saturday, August 27, mas madamo. Ang aton isa sa ginatanaw, nga dugangan ang mga venues o lugar nga sidiin pwede dira na makakadto, maka-file, maka-claim sa ila sini nga education assistance ang mga kwalifikado naton iya nga mga estudyante. So sa mga napamati naton sa mga taga-Negros sa kasunod sa Bacolod, tune in lang ka ba sa Bombo Radyo Bacolod, no? Kaya anytime kung may mga may bag-o kay makanunsya sing final naman nga mga guidelines ang atong DSWD, ihatagin na naton sa inyo. No, amo lagi pa abiso naton sa atong mga katuran, magkuha ka mo sa gustong impormasyon, no? Mamati ka mo sa Bombo, hindi ka mo mabati sa iban-ibang kasugid ng istorya, kaya base ibala di amo ma-misinform ka mo, matalang-talang ka mo sa bado, mabudlayan pa ka mo makabinan. Sulaton ta ang final nga instruction from DSWD, Western Visayas, kung paano ko mag-claim sa maabot nga Sabado sa inyo siniya nga cash assistance. Pero may araas, naton may innovation, may mga pagbago para mas mapos sa inyo sa pag-claim sa inyo sini nga cash assistance. As mentioned ni Attorney Castillo, no? Amo pa naginulat man dito sa regional office, kay as mentioned earlier sa aton siling DSWD secretaries na Dr. Tulfo nga way naging pagi sa LGU, way pagi sa barangay, gindirekta mismo sa DSWD kay ti ginalakawan base mapolitikahan, kung ano pa dabi nga sistema. Kaya king aton di pagtanaw bala, on the spot nga pag-apply mo, pag-hand-in mo sa imo sining requirements, no? Pag-assess ng imo nga personnel dira nga okay ka, gaan ka dayon. Nami man na, kay kung kwalifikado, kagidya as kwalifikado 100% based sa guidelines, at least nami, no? Ara dayon imo nga bulig. Pero galing kiti, gusto dito masiguro bla, nga ang iya nga dokumento da, mo na okay sa, naka-enroll sa, amo sa ni, wait ka ba, look at ang background yun dabi. Sa gwa nga di, kung daw sinta, may kapasidad mo man ang pamilya niya, yabi nga hatag sa financial assistance sa iya pag-eskwela. Ano ba? Kung ako'y magtanaw, dapat, tanan ka mo, hand-in sa inyo papilis,
dokumento requirement, i-assess ang personnel sa DSWD. Kung qualified ka, tiksan ka. Ikaw qualified ka, tiksan ka man. Sini nga pizza, sini nga adlaw, kadto ka di sa mga binyo. Ara ihatag na mo na inyo, sini iya nga kwan inyong ayuda. Kundi pagkadto mo sa inyong avenue, pagkadto mo sa lugar, pila ka na lang da, kuha ka na lang si imo sining assistance. Isa sa mga pwede man na imon. Nga pag-abot na to sa binyo, hindi na maginutok pa. Hala, may babagwa ka pa da, kuha ka pa to Xerox document sa imo dokumento. Mapasirok na dokumento mo, balik ka naman sa binyo mo na Di daw that time consuming. Kasi na to, pag-abot mo to, maladlag pa dokumento mo, check upon pa, pag daw okay na, guwa ka na diyon, hatag ka. Pero kung sila nga nag-hand-in ka na after a week, assessment, natiksan ka, kadto ko sa mo na binyo, kadto ko sa mo ni lugar, okay, manghatag na to, tatanan ka mo ka kadto to, makuha na lang, mga proseso. So, posible ba sa ini isa sa mga amo ng himuumang mga proseso pamagi sa DSWD para mas maging masulhay na lang. Matawhay na lang sa aton nga mga kwalifikado nga mga beneficiaryo. Kaga, of course, sa tagatanaw naton, nga madugangan gid ang venue. Kay ka iban kalagyo mo. Ga sakripisyo sang oras, ang tiyempo, bit-bit pa magagmay kabataan, manghulang paplite, para magkanto lang sa venue, palabot to, hindi man matalabutan kasi kalamuon. Pero kung i-disseminate ang mga venue, damuon ang mga venue, hindi maginutok. At the same time, mas mapos, mas masulay man para sa aton sini nga mga beneficiaryo, mga kabinan. So, wait lang ka mo, Lingkod ilang kapatigapo sa Bumbura di Bacolod kay ang pinaka-latest kag final ang advisory for August 27, mabatian yun agapon diri sa Bumbura di Bacolod. Kuha ka mo sa gustong impormasyon para hindi ka mo na magtalang-talang sa maabot nga Sabado. Oras ang Bumbura di Bacolod Philippine Standard Time, 43 minutos na nakalikan stock na nga alas 9 sa aga. This time, isunod ang report ni Bombo Gracelyn. Bombo Gracelyn, kung na naton nga station. Kuhaan tanay ang kuhaan unahan tagarang station, ang report sa aton station, angot iya sa kuhaan sa Bagyo. Blokating Northern Luzon sa Bongo, kuhaan man, nagakaga subong niya sa Bagyo. Mga kabinan. Si Balon TV sa report ni Bombo Lani Velasco sa Bombo Radio Cagayan. Ano pinaka-latest na karon sa ila sininga pagbantay dito ya sa Northern Luzon area nila sina Lani Velasco sa Bombo Radio Cagayan. Okay na. Sa iya nga report kung anong pinaka-latest dito kay dito sa Isabela, kaya may mga porsyon na dito. Nga ara na sa storm signal number 3. Bangon sining Bagyo, iya nga si Floreta. Sa kabilang linya, si Bombo Lani Velasco sa Bombo Radio Cagayan. Bombo Lani, Kevin. Sinuspindi ni Governor Rodito Albano ang klase sa lahat ng level ng paaralan sa Isabela, gayon din ang trabaho sa mga pampublikong tanggapan matapos itong isailalim sa signal number 3 kaugnay ng bagyong Florita. Samantala nagsagawa ng preemptive evacuation ang pamahalang lokal ng coastal town ng Divilican, Isabela sa mga pamilyang nakatira malapit sa dagat. Dito naman sa mainland Isabela ay nararanasan ng pagulan at mahinang hangin na nagdulot na ng pagtaas ng water level sa mga ilog at sapa, kaya nasa red alert status ang mga barangay, city at municipal disaster risk reduction and management offices at mahigpit na minomonitor ang mga low-lying areas. Samantala patuloy ang pagpapalabas ng tubig ng Nia Maris sa Magat Dama. Sa naging panayam ng Bombo Radio Cagayan, inihayag ni Engineer Gilio Michael Dimoloy, Department Manager ng Nia Maris, na bukas ang isang spillway gate ng kalahating metro o katumbas ng 84 cubic meters na lumalabas na tubig upang mapanatili ang normal na level ng tubig sa reservoir. Aabot naman sa 395.42 cubic meters per second ang inflow o tubig na pumapasok sa dam mula sa mga watershed areas na nakakaranas ngayon ng mga pagulana. Nasa 470 cubic meters naman ang discharged o pinapalabas na tubig mula sa bukas na spillway gate, habang ang total outflow ay nasa 554 cubic meters. Ang level po ng ating
Magat Dam ay nasa 186.62. So napapansin natin na despite yung bagyo natin ay patuloy pa rin bumababa. Meron pa rin tayong pinapakawalan na kalahating metro equivalent to 84 cubic meters per second. So nakikita natin na yung pag-ulan dulot ng bagyo dito sa may mga watershed natin ay hindi gaanong naramdaman sa magdamag at nagdulot lang ng yung inflow natin is maliit kaysa sa ating outflow. Kaya nakikita natin na bumababa pa rin yung ating level ng ating dam. Samantala, nagrepack na ang DSWD Isabela ng mga relief goods para agad na mabigyan ng tulong ang mga pamilya na maapektuhan ng bagyong Florita. Mula rito sa Bombo Radyo Kawayan, ako si Bombo Lani Velasco nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall #1 radio station sa Isabela Basta Radyo, Bombo. Salamat kay Bombo Lani Velasco sa Bombo Radyo Kawayan, no? Sa matong sitwasyon karon niya sa probinsya sa Isabela, ngati may mga porsyon na sila dira nga napidalon sa storm signal number 3, no? Bangod siyang bagyo nga sa Florita nga nag-apekto karon dito iya sa mga nasambit nga lugar, no? Kag sa pinapagid ka area sa Luzon na may mga storm signal number 1, storm signal number 2 na yang ipapanaog ang Pag-asa. Mga sining nasambit iya nga bagyo kita sa Negros, no? Hindi kita direktang apektado sa bagyo, pati may niya mga pag-ulan-ulan no? Mga isolated rain shower ang nagaluntad diya sa aton nga probinsya kag syudad iya sa nga Bacolod. 48 minutos na nakalikas na alas 9 sa agas ng pusan ng proseso sa ato papalagan sining palatuntunan mo ba na big time uli ang report ni Bombo Grace no baton do man na liga adlaw atong sa kalapsag nga ginlubong sa sa sulod iya sa sementeryo apang sa ulitin na sapwan nakitaan kay nagibi na batian sa sepulturero nakuha nabuhi ang ining lapsag nga ginalga ginubong dito iya sa sementeryo. So ginrecover sa aton nga otoridad, sa aton nga Municipal Health Office, DSWD, ang masubo-subo kay kahapon as reported naton diri man nagtaliwan ining sambit nga bangka sambit nga lapsag. Masubo nga balita ni. Nagtaliwan ang lapsag. Ano ang ginkabangdan? Anong rason kung nga nagtaliwan ini sambit yang lapsag makabinan kanugon palitan niyo? Ang iban dito sumano nga makabata. Ang iban tinuig na nga way makabata. Ang iban gani way naging nakabata. Here comes may pila kita ka mga kauturan. Either biktima man sing ano nga circumstansya, nga nagresulta nga nagbunag ining isa kalapsag ting mga problema di kay ti amo na blagi nimo ang senaryo sa lapsag kanugon pwede man natani da nga mahatag mo sa kasinuda mapaadapt o nanong sistema no plasada dira importante ma-save ang kabuhi galing kay ti amo ni tabo gindala dito sa sementeryo ginubong kay ti patay na kuno puti base investigation na hindi man gani eksakto ang proseso sa paglubong kay kung maglubong ka na dapat may kuhaan mo na sa kon na patay man sa kuhaan mo sa sing death certificate kadto ka to sa City Municipal Health Office ang lapsag ko din na patay check nyo para mataga ka certification may sumo ka sing death certificate paglubong sa sementeryo isa sa mga proseso kuha ka naman to sing burial permit sa munisipyo sa syudad gamit ang death certificate. Di pamangkot paano nalubong dito sa sementeryo nga wala sing dokumento. Mo gina-isa sa ginatanaw. O di masubo-subo kay nagpatay ining lapsag. Kahapon. Sa investigasyon sa pulis, sa autopsy, ano ang gigabangdan sa kamatayon sa lapsag? Ano ang matabo karon sa ginikanan sa Iloy? Sing lapsag, mapailan sa sing kaso. Ari ang report pagkikangot, latest nga pagkikangot ni Bombo Gracelyn Lobaton sa hipiya sa aton kapulisan sa sining kaso, mga kabinan. Sabi ka linya, Bombo Gracelyn sa patrol. Kamin.
Bombo Dennis, update kita sa sining lapsag nga ginpalubong, dason na buhi, dason napatay. Kagapon nga adlaw bali sang Domingo ni siya na palubong Bombo Dennis aga sang Domingo no. So update dire nagwa na ang resulta after nga ma-examine na siya Bombo Dennis ang doktor na yan sa southern portion no. Sa mga hospital sa southern portion mo sa probinsya. Kag nagwa mo danis nga isa gali ka kaso ini isang neonatal asphyxia no neonatal asphyxia or asphyxia man Bombo Dennis bali kung si Sir Captain or Police Captain Ryan Villasario pa ang ini ko nung findings pala o kung ano sang bata namatay sang bata Bombo Dennis sa lulaan ni kuno sang hangin no? Nadulaan sa supply ng oxygen. Yes, no? Deprivation of oxygen, Bombo Dennis, isa ka lapsag. Amo na siya ang term, no? Medical or scientific term pala, Bombo Dennis, neonatal asphyxia. So, Bombo Dennis, amo ni siya ang nagwa lang nga resulta, no? Isa lang gid karason. Sa iban pang rason wala naman iniging dugang si Police Captain Ryan Villasario ang hepe sang Pulupandan Municipal Police Station. Kag sa bahin naman niya sa mag-live-in partner. Well, Bombo Dennis, posible gini sila makasuhan under investigation pa siguro nagpadayon kay sa pagkadto no sa ila sining puluyan no sa mga tupad balay nila o kung sa ano da bala sa lapit lang bala sa mag-asawa or mag-live-in partner ni Bombo Dennis kay ang lalaki taga Pulupandan ni ang babae taga Pasil Iloilo no so balay pangayaw ang babae ang lalaki ang yung taga Derakid so sa pag-investigate sa mga kapulisan na found out nila Bombo Dennis nga ining mga tupad balay Bombo Dennis nga wala gali kabalo nga gabusong ni babae gintago nila nga duwa lang sila kabalo wala sila upod sa ilang ginatiniran nga balay. Yung bot sila Bombo Gracelyn nga may plano tuyo gid sila mag-live-in nga taguon no amo ni guro nga pag bunag gindala to sa sementeryo kag sulod lang to sa pansyon Bombo Gracelyn. Though ara ba lang sila nga na plano na kay syempre sa pagpangusisa sa ngaton sa mga investigator on case Bombo Dennis nga isang-isa gito sa lugar wala gid kabalo nga ining babae ining Iloy sang lapsag wala nabalaan nga gabusog ini kag sila lang giduwa sa iyang live-in partner ang nakabalo until nga mag-give birth ining babae nga 22 years old kag dito na la size pa lang nga sang aga kadto kaya sa patso kag ipalubong mo ang bata so may ara sang ginalantaw ang kapulisan nga di la saya siling balang himo-himo Bombo Dennis hindi pa man ano mo kay padayon pang investigation ang hambal ba lang strong evidences or strong pagpati nga ginhungod gid nila Bombo Dennis nga amo na bala hindi pagbuhion ni ang bata ipalubong nila pero na found out nga may kabuhi pagali amo na siya. Dason ang sa bahin naman niya Bombo Dennis kung ining Iloy nagapa-check up or may record wala sa gagwa wala man wala gid record sa paano maka-record kay kung tuyo nila nga taguon niya hindi na sila magpa-check up kay para wala siyang record mabalaan di mabulabog galing area o der gali may nagabusong. Yes, Bombo Dennis. So parang matago gid siya isang record isang check up dalabi sa barangay health center lang gani wala gid no kag yang ginikanan ni sa babae wala man da iya ang lalaki wala man ikunupod sa ila balay so natago gid sang maayo until maglambot ang amo na nga adlaw nga inog bata yan Bombo Dennis. Sus kanugon Bombo Gracelyn ano gani baby boy ni siya no? Kanugon ibang ganito sumano na yung makabata tinuig na pila na kadekada iba nagtiniligulang na wala yung sang bata punya kanugon si sus kung ipanghatag na Bombo Gracelyn sa ibanda gipa-adapt nila o nano dira at least nasa labar ng kabuhi sining inosente nga lapsag Bombo Gracelyn.
Yes, Dennis, Chakto Gid. Kaya ang iba gani ang mga kinikanan, wala pa sang anghel, no? Nga nagabot sa ila nga kabuhi. Ulat sila sa pila ka tuig, hasta nga mag-abot. Di sila gintagaan, instant pagani, no? So, dugay naman na sila nga mag-live-in partner. Kuno, Okay. kuno hambal ni Police Captain Ryan Villasario, Dennis. Pero, posible nga, amo ni ang first born niya tani, no? Monitani. Kung magdugay na sila nga live-in partner, bumugasinti, mo sila hindi na niya sila nga resulta sa ila tago-tago nga pagigugma or ila kawat-kawat nga pagigugma or paltik nga pagigugma kung sa kilala ko pa dugay naman sila gawap na mo, bumugasin. Yes, Dennis. Pero siguro kay may conflict sila nga duwa. No, ba, hindi sa tagsa-tagsa ka pamilya or sa isa lang tabi ka Base. side, no? Amo na. Muna nga base, uway kabalo, sa ginikanan sa babae ito or sa parts ng lalaki, may problema sila. Ang muna nga gusto nila kataguon, ang resulta sining ilang pag-updanay. Bumugis. Kadugay naman sila galig-updanay. Uway na maguro dapat taguon sa magtimbang nga pamilya. Yan, do amo-amo man sa Romeo and Juliet, Dennis. Pero ari yan, na kompromiso mo. Ang hindi lang ay kompromiso, nag-ano kagid. No, kung magtuod magid ang investigation, Dennis, pagkakasuhan, gina sila, bayan sa, negligence, o kung, amo na pag patay man dabi, or amo na, basta, amo na Parricide. Dennis, kaya dula, gid, or nabawi, kinakabuhi, isang ka, kapsag, no, nga nabunag na gid siya. Okay. Kumaden sa matiyanta ang pahayag ni Police Captain Ryan Villasario, ang hepe sa Pulupanda Municipal Police Station. Sir, kung anong cause of death ng bata na itong gapon? Actually, ma'am, no, na medyo iagid ka doktor nga, no, galing hindi naton manon, is ang ginaanon lang nila is a neo-asphyxia. Hindi ko na ma-explain. Wala man, ma'am, wala sa, ano. Okay, oo. Pero amo na nga ba ka, doktor, isa lang ka reason. Oo. Sir, sa bahay naman niya sa mag-live-in partner, kamusta ang investigation niya? Actually, ma'am, no, gagather kita mga further evidence, although may mga initial kita nga mga ebidensya, but we gathered further evidence kagda mo nga ebidensya para maka-come up ka airtight case against ang live-in partner. Pero wala pa man kamo sila nakakita ebidensya nga may criminal liability. Actually, ma'am, no, may possible nga may criminal liability sila. On their part, may negligence din sila nga. No? Okay, oo. So, sir, ang panawag, ang amo nga kaso, bali, sa part sa mag-asawa, kung magit sila, kamo ni ma-file or sino ma-file? Actually, ma'am, no, in behalf sang nato na, no, so pwede kami maka-file against sa live-in partner. Kag ang DSWD pwede man lang maka-file. Okay. So, sir, ang iniiloy, saan na siya nagbata? Sang Domingo. Oo. Tapos, ginpalubong nila, lugay ng adlaw. Domingo man. The same, oo. Parang lang, ma'am, inoras lang, no, Oo. Inoras lang ang pagitan or lapsang oras lang gid. Ang iloy ni, may ari niya siya, di sa nagbata, sir. So, no, sa ila, no? Sa dira lang sa ila balay. Sa ila balay. So, di na siya, taga di na siya. Taga ang live-in partner nga laki is barangay Patik. Oo. Tapos siya? Native ni siya ang babayi. Ang Iloy is native sa Pasig, Iloilo. Pasig, Iloilo. Ang lalaki sa Pulupanda na. Oo. Nakalidres sa laki gaste. Wala sila kuno record sa check-up, sir. Wala. Tungod kay ang ginaanohan nila is ginatago na nilang pag-pregnancy sang okay. Pero dugay na sila mag-live-in partner ko, no? Oo. Tago sa pamilya sa babae.
Sila mismo nagambal, sir? Ha? Sila mismo nagambal? Ang ginatago nila? Wala sila kaya wala man sila kapabalo. Even though ang ilang mga tupad balay, ang ilang According sa investigation nyo? according sa amon investigation, ginatago na nilang pagka pregnant sang kaya wala man kabalo ang tong balay, ang ilang relatives, and then wala sila nagpa-records or nagpa-prenatal or That's why posible sila makasuhan. And then wala man sila naggadto sa health center that time nga anong causing sa akong bata nga na gano'n Oo. Okay, di sa barangay, sir. Nga wala nila ginapa-prenatal, wala na paano ang BB is negligence. Ako na negligence sa Ingloy naton. Oo. Sabi sa barangay health center, wala ganyan, sir, no? Wala man. Tapos pag patay ni dapat dala nila danay sa health center. Gani man. Oo, paltira na ni Guro. For that is wala gid maski paltira. Wala gid. Sino ka bata? Sila lang. Duwa sila. For that event, makahambal ka na nga may intention sila. Anong intention nila? Kag isa pa ang lalaki, wala ga siya upod sa ilang panimalay nga nanay kay tatay. Wala mo nang wala man nakabalo maski upod pa sila dira, wala nakabalo gid nga maski sino. Ti mo sila maatag ang intensyon gid nga taguon nila, no? Ining busong sang babaye, kagti pagbata mo na to dala na to sa sementeryo, lasay nga gabo silingon sa pagdala sa sementeryo buhi pa yang bata. No kay mo kasi nga patay na to ginlubong tapos nabuhi nabatian nagibi nabuhi naman tapos napatay naman, ha? So matag nga buhi pa ya sa gindala sa sementeryo, ginsulod sa isa dito kapansyon, nga dito batian ng ibi ka nakita nga buhi ining isa ka bata. Pagaling kay masubo-subo lang kahapon singaga na patay man ining sabit nga lapsag. Yes, Bongo Dennis, kag wala paltira. Sila lang. Sila lang gid nga duwa nagpabata. Tayo dito pala siguro hindi na insakto pala kay base wala man sila or may ara sila bisang knowledge magpabata. Pero kay wala sila sang mga gamit man Bongo Dennis, kag sa kulba man guro kag ila sila nga plano amo manggin na abi. Naapektuhan siguro Bongo Dennis ang estado no sang bata. Tipo ka delikado sa bata, delikado sa Iloy kung sakit nga mo demo amo lang way ka man idea, Bongo Gracelyn. Yes, mo Dennis, dukaangay lang sa drama ba no? Sobra pa gani wala gyud nakabalo, duwa lang gid sila hasta nga magbata niya siya. Problema sila di kung makakapaila sila kaso karon siya nga to the police or the stability ito bang online? Hindi lang nila pagtalikdan mo Dennis, dako ina nga sala actually. Sige. Yes, Bombo Dennis, sa mga update nagikan sa Pulupandan Municipal Police Station ini si Bombo Grace then labat na nag-report para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo. Dama salamat Bombo Gracelyn Lobaton sa moto pinakaulihi final nga resulta sa sang autopsy sa aton nga municipal city health no sining kamatayon sing lapsag ngati na na dulaan sa normal nga supply sing oxygen sa lawas siya no despite ngati na recover pa siya for another day matapos nga gintapok lang to gintuyo nga haboy dulaon ning lapsag kasi ko buhi pa na sanggin sulod dito sa kapansyon dito sa may sementeryo sa Banwa sang Pulupandan. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 5 minutos na nakalikan sa takna ang alas 10 saga. At ang panahon din pagpalagad siya platuntunan na Bombo Hanay Big Time ay inyong alagad Bombo Dennis Rubica. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-balding papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga online winners mula sa Sari-Sari Stores at Mini Groceries. Unang hatag!
Ikaduha nga hatag! 2,000! Kagang imo nga balde sang urukan. Ako si Marilyn Caranza sa Staff Aguinaldo Tubuso, Negros Occidental. Pasalamat gid ako nga isa ako sa napilian sa week number 3 sang Enhanced Swerte sa Palengke Online Activation. Ang ini nga 2,000 pesos gamit